Good morning, good morning, good morning! Welcome sa atong programa, ang Hotdog sang IPPO. Ang kape kag balita. Sa ngalan sang amon Provincial Director, Police Colonel Gilbert Correro, kami nakapanumbalik ang inyong nga mga maambong nga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. At ako naman si Police Lieutenant Maria P. Almiten. Ari kita sa urhing adlaw sang bulan sang Agosto 31, 2021. Tomorrow, bare months na. So, excited na yung tanan sa sining pag-celebrate natin liwat sa Christmas season. I think this will be the second year nga nag-celebrate kita while facing this pandemic, no? Kabay pa nga we are excited despite sa katabo sa ating palibot because all these things nga experience natin will also pass. Ayan. Ang pagkadalon sa inyo ang mga programa kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops. Ano bala ang mga binuhatan sa atong mga kapulisan, sa atong mga police station sa mga nagligad nga may inadlaw, kag ano bala ang updates sa mga advisories or panugdaon sa aton or plano sa aton nga provincial government regarding sa pagpatuman sa mga measures agod nga malikawan ang pagdugang sa paglaptas sa COVID-19, especially ining bag-o nga variant ang Delta nga gasubong may ara na diri nga na detect nga positive sa Iloilo province kag sa Iloilo City. Yes, kada amo dire kag of course naon man naton ang aton nga crime statistics kung kamusta bala ang aton nga pag dumala sa aton kalinungan kag katawhayan sa probinsya sa Iloilo. We have the updates sa regards to the crime statistics. I-compare naton ang subong tuig similar period sang last year. Okay, mapigpay na nato siguro kadamo kita sa balita. Umpisa na naton ang aton mga accomplishments sa nagligad nga mga adlaw. Happy watching anay kay Sir Luciano Avilar kag syempre sa aton 43 nga mga police stations kag duha ka mobile forces. Ang uton MPS may ara sila kahapon. August 29 alauna 35 may nadakpan sila dito sa Sitio Tompoki, Barangay Pulo, Maestra Vita, Uton, Iloilo. Mga 9 kilometers ni ang distance. May ara sila pulo kabilog na nadakpan sining pagbayular sang PD 1602. Ano ini siya? Amo iniging patigayon nila wala nga pauwak na pulo gidya kabilog ining nadakpan didto. Ini siya syempre joint operation ini siya sang Uton MPS syempre sa pagpanguna ni Police Captain Robert Pancha kag sang 1st IPMFC si Police Major Abner Hordan. Wow. Siyempre, under the direct supervision ni Police Lieutenant Colonel Frederick Nied. Siyempre, nakita dito, nadakpan sa ila ay ning apat ka mga manok nga pagulang nga mga hulo. Isa ka improvised arena o kung ining ring, kaga bet money nga 3,450. So, inisubong ang mga katawan magapangatubang sa kaso nga pagbayular sang PD 1602. Once again, congratulations sa Uton MPS. Yes, kasi sa Uton man ka 28, Agosto 28, may nadakpan man dira nga sa nga qualified theft, no? Gina-remind amon kamo indicate magpatimtar sa paghimo sa mga butang at rason lang tungkol sa inyo kapigadon, no? Is poverty, kapigadon is not a reason para mangawat o kung ma-hold up. Pagasundan man nila sa Ngahoy MPS, may ara man sila sang Agosto 29, alas 12:30, nadakpan dito sa Barangay Malayuan, Ahoy, Iloilo. Ini naman yan sa pagbayular sang PD 449 o kon ining illegal cockfighting man. So siya man ka persona ang nadakpan dito, joint operation ini siya sang Ahoy MPS sa pagpanguna ni Police Lieutenant Danilo Nuca, OIC dikto kaupos ang iya Deputy Chief of Police nga si Lieutenant Jojo Octavo, pag syempre ang aton PIU sang IPPO sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Jervinson Moyo. Isa ka pabulang one cock fighting ring ang nakuha kag duha ka cocks kag isa ka 1,500 pesos nga bet money. Once again, congratulations. Congratulations guys sa inyong tanan kag
ini naman niya ang akong report subong is a reminder liwat no sa mga nagahupot sa armas lutang because sa dingli kang Agosto 29 may isa naman dira yang nga naka-accidental firing siya naigo sang iya mismo nga armas lutang naigo sa saya pa kay na accidentally na pull na ang trigger sang iya 45 nga armas lutang nga wala sang lisensya. Gani sa aton mga kauturan nga nagapupod dira sa mga armas lutang nga wala sa nagakaigo nga lisensya o kung expired ang mga lisensya amon sa liwat ginapangangyo kamo nga i-surrender na ina sa aton mga kapulisan sa pinakamalapit nga police station sa inyo lugar. Yes. So kahapon ikasubok gid naton nga paabot sa inyo nga may isa ka shooting incident nga natabo dito sa Maasin. Kung sa diin ang motibo siniselos. Oo, no? Love kills. Oo, so na biktima ining si Martin Madugidno. Manati 49 anyos ang edad. May asawa ini siya nga taga barangay Sinubsuban, Maasin, Iloilo. Ining suspetsado amo ini si Rolando Maderse, Diser 56 anyos. May asawa man nga taga barangay Tubang, Maasin, Iloilo. So amo ni gani no? Kasubo, Please, oo. Ining armas lutang pag-verify pa ini kung ini ayhan may lisensya o kung wala amo na gani padayon lang kami nga naga-remind sa inyo nga please lang kung may ara kamo na hibaluan nga may mga tawo nga nagahupot sining mga armas lutang kung kamo mismo ang nagahupot sining armas lutang please i-turn over nyo na ini sa aton kapulisan dira. Kung hindi man malapit sa station nyo, kung sa diin kamo katiwala nga police station, kay diri sa Iloilo province we have 43 police stations. I-turn over nyo lang o kung ipaagi nyo sa mga barangay kagawad o kung sa prominente o kung sino lang nga tao nga inyo ginapagkatiwalaan. Kay nga, subong siniyabi no, may kaakig kamo nga gingupot sa kaisog niya, gingamit niya gining iyang armas luthang. So, padayon ang amon nga pagpanawagan sa among pag-implementar sang oplantikan o kanang tokang kontra armas lutang. Kaya sa liwat, hindi na pagtago ang armas lutang kay base ina pa manging kabangdanan sang inyo kamatayan o disgrasya sa inyo mga panimalay. Pag dito man sa Lambunaw MPS, ginakasubo man naton na isa pagid ka suicide incident nga natabo kung sa diin ining biktima nagasuffer ini siya sang iya nga may mental disorder ini siya. Lalaki nagakit na lang sang iya nga pakaisa nga nagakabit-kabit na sa puno sang mahogani. So amo na gani no please lang sa mga pamilya ginapanawagan naton nga kung may ara gani kamo ka pamilya nga nagasuffer na sa mga amo sini Hindi na pagpabayaan. Hindi na pagpabayaan. Hindi na pagpadugayon. Ay kuno ang rason sini nalipatan nga imnon ining iya nga bulong sir. Na i-alarm gate lang, ang mga oo. ilom. Ang kamo dira sa mga kopdanan namon nakainom na kamo sa inyong mga bulong. Ha? Kainom na sa ila mga kape. Bulong diri sa amon kape. Oo. Okay, kag digradin sundan pag idira sa Concepcion MPS may ara sang vehicular accident nga natabo. Kung sa diin na biktima ining si Joshua Loresito Biona, 19 anyos ang edad, nga taga barangay Batiti, Concepcion, Iloilo. Kag ining atong suspetsado nga si Charlie Asturias Malakad, 51 anyos ang edad, nga residente sa poblasyon Concepcion, Iloilo. So Sino halong-halong ano? Charlie? Charlie Asturias. Amo ini ang Familiar ko ah. paryente. Mm-mm. So magalong-halong lang kita sa dalan ano lalo na nga kadanlog sang dalan subong kay tungod maulano na. Oo. Yes. Kaga syempre the best remedy sila is magpadala na sa insakto lang ha. Yes. Kung maka-pre no pa bala. Pag kung sa inyo matandaan congratulate ning Dingli MPS kay may-ari na sila progress report. Kung sa inyo matandaan may muling incident nga natabo sa tong Agosto 21 ito sa sitio Kararapan Barangay Tulaan no kanami sa barangay Tulaan Dingli Iloilo. Ang ginbiktima ining si Eliezer Daruca, si alias Manoy 45 anyos ang edad, may asawa nga taga sitio Kararapan Barangay Tulaan Dingli Iloilo kung sa diin ining suspetsado ging ano ini siya. Ging kastigo ini siya Ang biktima. Ang biktima. Oh. Yung kasigo sinususpitsado natin nga si Jumel Daruca, alias Tunoy, 39 anyos ang edad, tungod ba nini sa gila inom-inom. Yan, Oo. bawal pang inom-inom mga tagay-tagay. Yeah. Allowed ang magbakal sa ilimnon kag imnon ina sa respective homes, pero bawal pagid ang tagay-tagay. Yeah. I don't know ano paging klase sa sitwasyon ang amon hatag sa inyo ining mga yung katabo bala tungod sa tagay-tagay ka ini no. Ang sobra abi nga pag-inom
hindi na pwede, hindi na kaya i-hold sang tiyan, gasaka gina sa ulo eh. Sa ulo. So, Lalo sa na kung subong- magati ni Kalay na, no? Yes, that's why sa subong nga chimpo nga MSQ kita, I think isa ni ka mga rason na dapat hindi ana kita magulupdanay, mag-inom-inom. Kung gusto nyo gid kung daohaw gid or gapangita niyo ginhawa sa ilim nun, handa lang sa inyo balay 3, 4, 5 ka shot siguro, okay gid na. Mayo lang ining suspitsado nga si Jomel nagsungka ini siya sa ila barangay kapitan kaga kaupod sining iyaging gamit nga 27 inches nga pointed steel bar amo niging gamit niya sa biktima kaga with that nagistoryahanay sila nag-execute na ini sang affidavit of non-interest ang aton nga biktima. So case solved na ini siya. So sa uton MPS man may ara dito nga natabo nga stabbing incident. Nan. So likaw-likaw na hindi ani Sabi mo hagad-lagaw. sir kung anong nirasonan sini? Oo. Naghampang kang Mobile Legend. Tapos, siyempre nagtinikalay na sa sulod pa ni Malay, na digto na. Ging buka sining suspitsado ang bote sang Sprite. Paging buno niya digto sa biktima. O kasakit no ining Mobile Legend gani while wala man kuya Against sila. against sa sining mga kalingawan ini pero dapat kalingawan lang na hindi na siya gamiton nga magpainitay, hindi na gamiton nga hagad ka pinaisay, hindi na gamiton nga dapat nga magguba ang relasyon no. Ang Mobile Legend are created para to, Electronic sports naman siya electronic gani sports siya. actually sa subong. Galing amo lang na. pero bisan electronic sport siya ma'am, sometimes nakita ko yan sa iba niya, do ka ano na gid ka vice pala do hindi na yan maayo, hindi na yan healthy because nga madamo ako nakita nga mga opisina nga Mobile Legend no, private man o kung public nga nagkaka-affected ang ilang nga mga trabaho tungkol sa Mobile Legend ngayon kung sada no hamot ako kay mga tigulang ng iban agad pa ka Mobile Legend no, so dapat control lang. Kita nga mga tigulang when it comes to this gadget and mga mobile games ini dapat kabalo kita magbutang sang control. Minagani always yung man sir ginahambal basta gani sobra na amo na nagabawal na. Kalagi na. Basta in excess is already hilo eh. Yeah, hello na no. Good morning da kay Ma'am Mary Louise Tilain. Ma'am, Wow, good morning. miss you, ma'am. Kaisa ni siya sa aton nga Chief Parmo, Lieutenant Colonel Elsa Conlo. Hi Sir Romel Dila, good morning, stay safe, more power unto your program. Syempre sa aton Provincial Director nila, good morning ko no. Be safe Ilonggo Cup and God bless us all. Good Of morning. course, sa aton Sir. mga OFW dira nga padami sa pagtan-aw kay nagakalangkagid no, mag-absent na kaya weekend ya ga pangalang kaga pamangkot na san naman ka makapikag balita sa aton dira sa mga avid viewers sa New York kay Hirono Mulapian sa Singapore kay Milagros Pumarin, dira sa Saudi Arabia kay Nova sa mga sabotante. Good morning sa At kay inyo. Michelle Albuhendera sa watching from Chile. Oh, wow, ang imo baby girl si Jana Linder. Hello Langga. Hello, Good baby. morning. Nag-celebrate subong ang St. Paul University Basic Education sa ilang linggo ng wika gani kagabi pa yung pimprado na si baby sang iya nga Yeah. nga Filipiniana. Wow. So good luck kids sa mga SPOI students dira, sa teachers and of course administrators and all the students nga nag-enroll for this year. Yes, good morning mo daw sa Balasan Police. Police Station, good morning ma'am and sir. Relate sa kape ang bulong. More power to kape kag balita. Siyempre kay Kingpin Escura, good morning ka. Thank you. Si Masipat Frondo. Lang aton isa ni Katapan, good morning sa mga lodi ko nga ho sa kape kag balita more power. Wow, thank you so Yes, much thank kid, you no? so much. Kay Sir Pau Pau Catedrilla. Good morning, ma'am and sir. Shout out from KK Calino. Kanami sang Good ilang morning. trabaho ma sa Kalinog kang naligad nga isang weekend may ara sila ging construct mga dito sa mga para sa aton mga aita nga mga Wow, kauturan. ka very good Marami. na. Kay Sir Albert Noy Loreno, kag sa Kalinog MPS. Good morning datanan sa inyo. At syempre, Thank you so much man sa nagpadalagit para sa kapikag balita sa sining mga coffee. Thank you so much gid. Ako nga bulig ini sa amon nga programa. Kag magapalingaw-lingaw sa amon nga hindi kami matuyo samtang ginahikot ang mga trabaho namon within the day. Thank you so Yes, much. thank you so for the much, sponsors. Gid, From whom? from Capinesa Coffee Grounds and Drips. Wow, thank you so Oo, much. so, locally sourced ni siya nga coffee beans now in Rojas City. Oh, from Capiz pa. Thank you so much. Available ko ni siya sa flow sa 4 ka flavor. May barako, may benguet, Wow. may sagada, kag may Dami. macadamia. Manamit nga kape sa abot kaya nga presyo. Dami kay local Please siya, contact tayo nato. ka sang ila ko nga Facebook page, ang Kape
Lesa for more details. Thank you so much, Gid. Ma'am Gian Marie Pinesa, thank you so much ma'am sa pa-sponsor sa kape mo. Salamat. Kay sweet staff dara sa Israel nga nagpadala mas ang 1 ka kilo nga imported nga coffee. Thank you so much, Gid. Of course, sa aton nga regular nga mga sponsors ang Sponsor sa aton PIDMU PIDMU. Iloilo. Kay Police Lieutenant Colonel Remy Alabaren kag sa PIDMU family. Thank you so much sa walang sawa nga paghatag sa amon sa kinilo-kilo nga native coffee. Thank you so much, Kid. Of course, kay Mama Diding dira ka nagpadala mas sa 1 ka kilo sa Banati. Napakapin na siya sa mga terminal. Thank you so much, Kid Mama Diding, sa imo nga specially mixed nga coffee nga gipadala sa amon. Ang 2 ka kilo actually 1 ka container padala niya. Kay balaan niya kung daw ka coffee lover ang iya hinablos. Thank you so much, Kid Mama Diding. Thank you. Watching man also si Lieutenant General Robles, ang deputy ng POMO, Official Operations Management Unit ng IPPO. Happy watching po. Thank you din kasi dumaan tayo kanina doon sa sa border control ng Pasig. Snappy naman yung mga border natin doon. Syempre dahil sa snappy na mga operations of personnel dyan ng IPPO. Ay Sir Nonoy Amihan, good morning. Ulihi siya ko. No, hindi ka Sir Ulihi. Thank you so much good sir sa pag-aabot. By the way, we would like to update you regarding sa aton nga crime situation diri sa probinsya sa Iloilo kag kanami sang record naton. Padayon nga naganubo ang aton nga crime volume sa January to August 25, mayara na 13.10% nga ginubo ang aton nga total nga crime volume. 13.01%, lower than compared to last year. Congratulations, Gate. Kaya kang last year, may ara kita 3,106 sa mga insidente. Sa Subo, may ara lamang kita 2,699. While mambalato nga nagdubo ini, of course, hindi kita magkampante. Dapat panubuon pa natin ini siya para mas matawhay pagid ang probinsya sa Iloilo. Kakanami dire because ang aton nga crime ang aton nga 8 focus crime, of course, consequently nagnubo man siya sa 12.30%. Pero i-highlight na namon dire ang pila ka ang 3 ka mga insidente crime against property nga nagsaka gidya. Kaga pwede naton maangot kay siya tungod sa kapigaduhon nga dala sang pandemya, kapigaduhon nga dala sa mga pag-layoff sang aton mga kauturan nga tungod sa sining pag-closure sang iba nga mga establishment, mapingping. Nagkadto ako sa isa ka mall sang weekend para magpa-repair sang gadgets ng ako nga bata. Kaga naluoy ako magtan-aw nga ina nga mall kang una tam-an ka puno sang tawo, ga sinumbali ang tawo sa subong damo-damo nga mga butik nila, mga shops dito ang close. And then just imagine how many personnel, crew or sales clerk nila ang wala na dula sa trabaho. So amo na gani nagtaas kita diri ako actually nagakadto man ako kay nagpa-picture ako as our requirements. May isa man dito gani nga nag-edit na siya sang video before hambalya ma'am, you know what, kami diri ma'am nga mga editor diri wala na gid kanya-kanya na kami ma'am business. Amo na tani kita do sa mga hindi ka mo mangawat, hindi ka mo magkuha sang mga resort to other ang pinangabudlayan bala sa ibang tao kuhaon nyo lang. Gamito naton ini nga pandemya para malay mo may hidden talent kada sang iban nga negosyo. Magnegosyo ka, mas maayo pa gani nga hambalon ka mo gani nga kapal mukha. Patay guto kumpara sa kawatan. Yes, ini siya ang ato nga motor napping nagsaka isa malang from 6 last year to 7 this year. Pero ang dako diri nga nagsaka, medyo ang ining theft no from 46 to 54. Kag ang robbery naton 45 nag-48 na subong no. Nga gina-announce namon ini sa inyo because sa ato mga kauturan ining mga kawatan maga-prosper lamang kung kamo mismo ang hindi maghalong, hindi mag-ensure sa inyong safety. Ganit tagsa-tagsa sa aton dapat maghalong gid, iprotektahan ang aton nga mga personal properties. Kadami kay subong na tabo because ang akyat bahay tam-ay kapag nubo. Most probably because nga sa work from home or stay at home ang kampanya sa atong gobyerno no. Damo ang gambal nga kasabat sa gobyerno kay ginapater sa balay. But just imagine tungod sa sina wala sa mga balay kag ginasaka sa mga makawat no. Ang ginaatake nila subong of course ang mga establishment in mga closed nga mga stores ginabuka or ginaguba ang mga yabi kag ang mga pang-hold up. Gani sa inyo nga nagadala sang kantidad or nagasuksok sa mga alahas, remove ang alahas. Kung maglagaw mo lang, remove ang alahas no because it creates some temptation. Yes. Kaga kung may kwarta ka mo, kung pwede pala ka mo ka electronic banking, that's good kid, no? Kung may kwarta ka mo nga dako nga dala, paupodid ka mo para hindi ka mo mangin biktima sa mga tao nga nagahulat lang man sa oportunidad nga
makakuha or makachansa nga mag-take advantage sa ila isig kapareho. Yeah, sa mga establishments man nga mga nakakawatan, please patakot na kamo sa mga CCTV nyo da kay dako gid nga bulig tuod. Kakinamit diri sa aton pag sa shooting incident tungod sa aton kampanya nga Oplantical, kadamo sa nag-surrender sa ila loose firearms, kaga except di kangina sa may mga balita kita no nga nalukpan no accidental firing, pero as a whole from January to August 25 this year, ginapasalamatan gid sa aton pinalangga nga Provincial Director ni Police Colonel Gilbert Guerrero ang tanan nga nagsabat sa aton panawagan nga i-surrender ang mga loose firearms ining mga armas tutang nga wala na sa lisensya tungod ini nagresulta man sa grabe nga pagnubo sa shooting incident. From 94 incidents last year, may ara lamang kita 59 ka incident this year. Very good gid And how we wish nga ini siya maga-drop pagid kag paagi na sa inyo ang pagsuporta sa pagpamati kag pagsabat sang amon nga panawagan nga isurrender na inang mga loose firearms nga ara pa sa inyo mga posisyon. You know what? The moment kayo surrender nyo inang mga loose firearms, wala kamo sa atubangon nga kaso. Na? Pero, kung padayonon nyo ina nga paguptan, kagamo ang matiktikan, kagamo mapanaugan sang search warrant, dako nga kaso ang inyo pagatubangon bukol ina sa ulo. Kaga kanang bisa sa stabbing incident, ini man I think another result sang aton nga prohibit or pag-enforce ang prohibition nga magtagay-tagay. Nakita nyo na, may nagbunanay tungkol sa tagay-tagay, pero gamay na lang na incident ni Subong. Kung tanaw natin the same period, last year may 118 kita ka incidente, Subong may 109 lang. Well, 109 is a big number man gyapon. Pero the beautiful thing here is nagapanubo ang kaso sang bunanay dire sa probinsya sang Iloilo na kag kita mo akyat bahay gang ang modus bala nga pag-akyat bahay 50% gid ang ginubo. So may ari na kita kaso last year wala sa mga snatching purse snatching or bag snatching. This year may ara kita isa, meaning damo na gid sa mga kauturan naton nga do hindi na gid mapunggan no nga mapahapos na lang kundi mangkawit sa mga bag. So again, usually ining mga snatchers, ining mga makawat, they commit a crime because they have seen the opportunity. They have found the opportunity. Na ginatawag kita nga MIO mo. Mio. Motive, Intention. intent, kag opportunity. So nasa aton man gihapon So, so nakita may motibo na gani, tapos may ara intention na gani nga kawatan ko na balaw. Kay nagadaga oportunidad, batas malagaw kada todo alahas ka timo or malakat ka mo, manidahan lang ka mo bukas sa inyong balay or ang inyong sulutsanggi dira but isa lang ang lock balaan nyo nagib nga damo ka mo da gamit or milyon pa da or inabilin ang cash sa sulod. Cash sa sulod mga ano bala mga oportunidad din na mga basic lang na gina-remind lang naman sa inyo. Kaga, we would like to remind ang atong mga pinalanggang Ilonggos here sa Iloilo Province at the same time sa city nga under kita extended ang MECQ sa probinsya sa Iloilo kag nagpanaog na sa executive order si Governor Arthur Defensor Jr. Executive Order 306-B regarding sa mga patakaran, no? Almost the same sa mga previous nga mga guidelines nga of course ang aton nga authorized lang nga person sa nga mag-enter inang mga OFW, mga returning residents, welcome lang gyapon sila based on provided may ara nga mga compliance, no? Kag sa aton nga mga spa closed, sa city closed, may naistorya gani ko nga mga masayista balang mga kauna mga naga-service sa amon ni Mrs. nga sinila sir wala gid kami kita subong because nag-close and then extended pa. Hindi sila kabalo until when ining mga prohibition sa pag-open sa mga spa naton kung paano nila ma-survive whatever savings they have when they were still working, no? Yeah. So intindihan nyo lang na pinalanggan namon nga mga Ilonggo kay nga kahapon based sa COVID-19 Regional Case Bulletin ang atong probinsya sang Iloilo may ara kita local case nga 400. No? Kita ang pinakadamo, may LSI kita nga 3 kag may ara nga ROF nga 2. Amo na gani ginabalik-balik kit naton, ginabuligan naton ang aton nga provincial government sa pag-remind nga please lang kung hindi man lang importante ang inyong mga lakat, magstay at home na gid lang kamo. Sa aton man nga mga mga travelers,
nga mga ano dira nga mga apor, i-prepare nyo na nga daan ng inyong ID kaysa may mga border restrictions man kita gyapon. Prepare nyo inyong ID kag mga ano lang bala ang gina-allow naton mga apor lang Apor lang. kaninang mga Returning residents. returning residents. Please lang cooperate pag ano lang pinsan nyo na kung mag-groceries ka mo kung may baklon kay nga amo na gani kung ang sangunang original nga strains isa ka tawo, duwa ang biktima sa subong ya, isa ka tawo nga infected, posible nga 5 or 6 or madamo pa ang iya nga maapektuhan dira. Amo na gani halong-halong kita kay hindi naton makita ining aton kontra. Please observe sining aton nga minimum health standard protocol, magamit sang face mask, mag-face mask ka man tuod, pero please i-cover nyo ang inyong nga Alcohol. ilong, ang inyong nga bakba. Ag syempre ang alcohol, manghugas sang kamot, sabon kung malapit lang man ang hulugasan, alcohol no. Ag syempre ang social distancing gidya. Please, paano lang gidya? Kag magpabaksin gid. Kung may araw mo ng schedule, please pabaksin gid. Hindi na magduwa-duwa, hindi magpating magsumbi. Kung magsumbi gid man tanan-tanan ta. Oo. Party. So gani pero hindi na matuod. Inang mga iba niya nga gusto lang gid manghalit ga spread some disinformation or misinformation para lang gid manghalit sa iban. Kani kung na-schedule ka mo na magpabaksin, palihog mapabaksin na ka mo no kanami gidya medyo mas kampante ka kung vaccinated ka. Like us ka naga usually ka travel because ka report kami sa opisina, mas kampante kami. Kag please sa inyo tanan-tanan dira, may ara kami king post na sa ating nga Facebook page sa mga reminders regarding sa mga dapat himuon kag iban pa nga dapat impormasyon ngayon yung ibaluon regarding sining Delta variant sa COVID-19. Palihog i-scroll nyo ina kag i-share nyo sa inyong mga kabyanan. That information may help no sa inyo nga mga pinalangga sa kabuhi. Yes, sa aton man no reminders man sa atong 43 ka police stations kag sa duwa ka mobile forces kag sa mga nagapamatiin ka mga kapulisan naton reminders sini kinatawag naton nga PNP CODA. Yes. Please update daily sang atong DESA or ining daily self-assessment na Ano ba lang importante sila? Because ang inang data dira sa aton nga PNP CODA, amo na ginagamit sa aton nga mga leaders up there to make interventions sa inyong mga ginapatyag, no? Gani nga hindi naton pagkaligtaan, that should be the first thing that we should do every day to update ang aton nga data para may appropriate your response or intervention ang aton mga top leaders dito para better ang pag-aggravate sa situation sa aton mga stations kag sa aton mga respective homes. Yes, balaan nyo naman sa mga PNCO naton, may time na kung saan o kamo malagin, please mag-alarm na kamo nga daan. Isa ganina nga husband ko nag-alarm na sa kung kaisa tungang gabi. Ginasaway ko siya diri ka lang sa 8 to 12 or diri ka lang sa 12 to ano kung oras bala. Kay ang mga PCO wala na iya contractive chief po, please lang update man kita ha. Kaya isa pa na akong reminders gali ma'am because ining subong nga gatarintin, nagainit ga ulan, ang ini siya susceptible man kita sinisa nga tawag nga mga trangkaso no. Ang akon nga mga mga kabataan or mga field trainees dira sa Pututan kasi ibang mga areas nagkabatsyag sa mga trangkaso kag ang amon dira nga basically home remedies. Yes. Basic remedies ging masahi anay sila, ging hilot anay sila, ging painom sa nga paracetamol, ging pabalhas, at the same time ging pahulid namon sang sibuyas. Wow. No, these are basic lang mga home remedies nga we could try. Kay basic pa man lang makabuli kag good thing enough nag-drop ang temperature sa amon mga trainees kag ining sibuyas we keep them sa amon nga mga sa ilang mga kwarto para maghigop sa mga bakterya kag sa mga viruses no. So sa inyo dira sa aton mga tumalan-aw please make it a habit nga may ara ka mo isa ka sibuyas or duha ka sibuyas o doon nyo ina ibutang nyo lang sa mga prominent nga area sa inyo panimalay para makabulig absorb sa mga negative dira nga mga hangin kag sa mga viruses no. These home remedies are less, hindi siya costly, very cheap na siya, but it will save us a lot of money. Kaya the moment na magkasakit kita subong, laban-laban, swab test kita, isolate kita, it would cost us a lot of this inconvenience, no? Yes, kag ano man as experience man sang during ging vaccine kita sir, naka ano man kita experience sang ginlagnat, ang tuo bala na malaking bagay gid siya. Tuo lang steam. Makakurumbot ka mo sa sa habol. Mapabukal ka mo sang butangan yung asin, butangan yung luya, kung wala ka mo luya, bawang. Amo na siya nga samtang nagabukal-bukal na siya or bago bukal,
mag-steam ka mo na sa nga balason ka mo. At ako gidya tuod nga bagay. Kay the moment nga balason na ka mo, madula na nakasubside. Ato may mga basic ba ko da mga practices eh. Like for example, kung upper lang pala imo nga ido isanitize nimo no. Pagbukas mo sa nga imo nga kaldero bala pagtapos ng tigang, imo na mo lang imo nga ano, ang imo nga ganamit pa na imo force mo kuya. Ganamit pa na. Sa ako siguro pila pa katinig ang ako nga mula ako para magnami nga ako kuya. But again, it's really a good thing ay nang steam nga ina na mag clean up magdiklag sa imong ano ma'am, sa imong ilong. Yeah. And I think that's one most important thing na dapat natin brown to clean our nose and then our throat, no? That's why it is advised na we always drink water. Dapat permi pa sa aton nga puwak, no? In our case, Every 15 minutes gani ko no sir. Miskan wala ikaw ginauhaw, keep hydrated lang gid inom. Keep Especially kung napangihi ka, miskan wala ka pa nauhaw, ano ka lang nga inom nga damo inom. abi ma'am ang hindi gusto mag-ihi. Pero ang Bakit binyo sa ang mawat, mag-ihi no? is so good. It's so good nga feeling. Kaga it's a healthy practice nga ihi ka mo, no? Gani kung makainom ka mo sa isa ka mug nga coffee, after sina pahuway ang break interval niya na is isa man ka mug or duha ka mugs nga tubig. And then ihi ka mo another mug of coffee. Oh. Happy morning kay Sir Florendo Salcedo. Good morning ma'am and sir. Pa-shoutout po ang Tagasara Station. Kay syempre sa pagpanguna Police Major Jose Nemia. Sir, good morning. Sir Nimias, Pamplona. Police Major Nimias Pamplona, sa Sara At sa Penti. station. Good morning, Sa good atong morning. mga force multiplier, ang solid number 1, Kif Ako. Naara sila subong sa Sara National High School. Paalinton sa mga tao sa Kulasi Ahoy sa pag-implement ng health protocols. Moko very good. Thank you so much. Adlaw subong sa tinda dira sa aton sa Sara, please lang. Pinagani observe the minimum health standard protocol. Kay Curly Nicole Timson, good morning, good morning. Good morning mangga sa imo. Kay Sir Nunoy Amihan, good morning. Kaya of course, God ato bless. na nga mga maukod katag palamati sa Kagbang Oton, kay Tatay Joe Totanes, kay Chris Totanes, kay May Jade. Good morning, good morning, good morning. Kaupod nyo dira ang mga Cholos Boys. Siyempre, sa ating very supportive na Police Brigadier General Harris Pamat. Sir, thank you so much. Grabe kadako ang aton nga viewers halin sa sa National Quarters sa arada sa training service si Jessica Malata, Police Staff Sergeant Jessica Malata, sa office ni Chief NP si Sir Ruel Birangel. Wow, thank you so much gate. Ara sa Directorate for Intelligence si Mama Rosie Caburnay. Thank you so much gate sa inyong sa pagpanood. Anong dapat ang Tagalog? Maraming salamat sa inyong panonood sa ating programa at sana tagkilikin natin ang Kape at Balita at i-share diyan sa lahat ng mga kapulisan sa loob ng Krami at sa labas din, no, sa buong Metro Manila at Luzon. In fact, our friends in Mindanao are really enjoying watching Kape and Balita, and you can expect to have this program every morning. And tomorrow is a big day on Wednesday. Yes. Every Wednesday, we will make it big by bringing with you here mga guests namon from different units. Yes. We want you to know anong ilang mga units yung gina-represent, anong ilang mga services, anong ilang relevance sa Philippine National Police kag sa aton komunidad. Tomorrow, we'll be joined by a representative, Deputy Chief sa Regional Finance Service Office 6. No, gani, buwas aga pa, inito na ang kape para pag umpisa alas 9, umpisahan na naton ang kape kag balita upod sa aton nga guest. It's Yes. big day on Wednesday. Subong pa lang, i-prepare nyo na tayo yung mga questions. Yes. Okay. Especially sa ating mga kapulisan, kasi may mga pamangkot ka mo related to finance service, then prepare it. You may email it to us even now sa atong nga messenger dira para matagaan namon kamo priority nga mapamangkot ma-clarify ang inyong mga panamangkotanon regarding sa serbisyo nila sa finance. Yeah, sa finance service. So happy watching and get well soon also to my sister PMSG Annie Rose Tupas Pagayon. Kaayo ka kaga to my sister Tessa Dison from Cainta kasi nagpa-vaccine sila. So that's why mga adverse effect ang lagnat. At syempre to my father, Police Colonel Retired Edwin Tupas, Papa, I love you, halong-halong lang. Papa, pa-check up ka na kay kuno sa age nga pila na si Papa Subong, 71, turning 71 na siya. Medyo nagataas na kuno iya nga edad.
Yes, kaga of course aton nga mga estudyante dira sa mga especially sa mga private school kaya kung sa diin na nag-umpisa na ilang mga klase, study hard. The best way to prepare for graduation is today, no? If you want to make it good sa inyong pagtuon, you have to make it good at the first day sa opening sang classes. Hindi na kamo mabawi na kamo sa second grading ha. Subong pa lang sa second grading bira-birahin niyo na tuon. Especially nga grabe ang challenge no online modular, so dapat siguro i-consume nyo i-digest nyo todo ang inyong mga textbook and do research, no? We have all the informations to expound your understanding on particular topics sa Google, no? Google could be your partner, tutor sa sining situation nga kung sa din online ang inyong klase, no? So, study hard, kabahas ang tuition fee sa mga private school, despite sa mga subsidies ng ating government, the best way to compensate it is to study well. Kaya of course, ating mga private school, gamat-amat na sila, himos naman. I think the Brigada Simana nga ginaobra sa atong mga public schools should be maintained. Magbuliligay kita nga limpyuhan ang ating mga eskwelahan despite nga wala sang face-to-face encounter. Kaya budlay bala pag-abot sang chimpo nga i-open ang eskwelahan, mag-open na face-to-face base ang mga hilamon bala hasta na sa babaw. Bubong na sa aton nga mga kwarto dira, no? So this time siguro before mag-start ang official start ang public school classes, I think we have also to help somehow our schools and teachers to clean their surroundings and of course to maintain ang mga chairs, tables, and even the walls. Kaya kung wala ba lang ginaistaran, dasi siya maguba. Pag syempre dito magani sa part sa amon sa nga eskwelahan, ang amon nga principal dito nagpang-message na sa mga parents. Ano lang na sa wala na siya pilitay kung makadonate sining mga ga-prepare naman sila and ano man sila nag-expect man sila tani sining face to face na ugaling kay tungod sa sitwasyon. So amo na nag-prepare sila kung sino ang makadonate sa mga bond papers, kay tungod sa mga modules or ining mga pang body temperature na inang mga kung ano pa alcohol kung ano ma-donate sa mga parents nila. So tomorrow will be the first day of National Crime Prevention Week. Gani may ara kita buwas nga mga caravan. Yes. There will be caravan. Hindi pa buwas. Buwas na. September 1. September 1 would be the beginning of the National Crime Prevention Week and that would be tomorrow. And of course, I hope everyone is excited kay bare months na. Yes. Wow, pila yan bonus ta. Okay. Happy watching dira sa Kalinog MPS, syempre kay Sir Dadji Dilema. Sir, good morning. Pag sa personnel dira sa Kalinog MPS, halong-halong kami. Of course, ato mga friends kay Chingkay, Ilumba dira sa Lambunaw, kay Mencho Salmorin dira sa Carles Bakas Day, ang mga bakas nga klase sa mga pulis mo worth mentioning it. Kag of course, padayon na sa pag-suporta sa sining programa Kapikag Balita kay diri ipagadalo naton ang mga updates kag mga reminders, advisories nga posible gid makabulig sa aton nga pagpatuman nga kag maangko naton handog nga mangin malinong, matawhay kag mangin progresibo ang probinsya sang Iloilo. So once again, thank you so much sa Kapinesa para sa imo kape nga ginhatag diri sa aton Kapikag Balita. Thank you so much. Of course, sa regular sponsors naton, kay Ma'am Jenny Ong, kay Ma'am Alasa sa aton nga makeup kag lipstick. Thank you so much, gid. Kag amo yadto ang mga balita kag informasyon nga amo natipon para sa subong nga aga. Nalipay kami sa inyo padayon nga suporta para makamatian ang mga programa kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo ka. Tutok lang suportahan ang new big hit sang Police Regional Office 6 ang duo sang IPPO. Ang kape kag balita. Sa liwat sa ngalan sang amon pinalangga nga Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, kami ang inyong mga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lidor Jr. Kag ako naman si Police Lieutenant Maria Fe Omiten. Inyo, mas saligan.